firing line. Tupiko nga ginprepararta karon nagabi diri sa inyo palatuntunan aksyon firing line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Update kita karon may meeting diri sa Bacolod ang local school board. No, i-check ta ina kay Councilor Inisito Lovero na ano ang mga plano nila nga na talakay kaina no right after sa sining meeting nga ilagin patigayon na magluwas sina Ari Pagid. Dumduman niyo diri sa Negros Occidental High School ato balang 13 ka mga manunudlo nga kon madumduman niyo wala ginalaw nga magsulod sa eskwelahan ining mga unvaccinated wala mabakunahan no nga mga manunudlo ti ang panindugan sang principal siling nga tingin patuman kumalang kunanong mando sa mataas nga pamunuan sang Department of Education Action firing line. na amo nang mando sa ilamong kinanglan hindi pag-ialaw unless may ara sang negative RT-PCR test result no sila nga i-provide o kung pakita para nga makasulod sila sa mga eskwelahan. Action firing line. Inanong ng latest siya hibaloon tayo na karon aksyonan liyog lang ko na sa number yung padala ko kay Sir Ayan nice na okay na siya kay baloon tani dugay-dugay kung ano na ining madangatan no kay ini mando niya mo memorandum ini nga order coming from the National Office ng Department of Education. Action firing line. Ang pamangkot sinipila ka mga manunudlo, hindi lang sa NOHS. Ano pagid ang sitwasyon sa iban nga mga eskwelahan no, sa palibot sang Negros Occidental? May ara balas ang datos diri ang DepEd sa division nga ara ang presensya dira ni Sir Ayan Arnold Arnaiz no, sa Department of Education. Action firing line. Para sa mga manunudlo, perti kagastuso ni siya mo. No, kung hinali, bala nga kung ikaw, mag-report sa duty mo, magbalik ang face-to-face sa ulihi, and then, makuha kay mo isang negative RT-PCR test result, can you imagine bala nga huol si mo kagasto na? Action firing line. Ano pagid? Now, ang Bacolod City may i-provide sa EOC nga mga encoders na naman at least amuning mayong balita. Encoders nga i-provide sa bahin sang Emergency Operations Center sa Bacolod City. Kundi last time may ara na ginman encoders na mo. Ang purpose sa mga encoders, sila ni ang nag-download o nag-upload sa database sang EOC ang real-time kag mga ngalan bala sang ginabakunahan kadadlaw. Action firing line. Kaya mo ining basihan sang mga opisyales kato dito sa National IATF kapin pagid sa National Vaccination Operation Center kung ano ang aktual nga status si sitwasyon diri no sa aton sa siyudad sa Bacolod. Action firing line. Dikom sa aton ihibalong nga atong mga encoders nga sadto anay gin-hire sang Department of Health sa bahin sang Region 6 ay way natugali sila nauntat natong ila sini nga pagserbisyo way na renew ang ila kontrata ho. Action firing line. So bangod sini ang matabo nga ang Department of Labor and Employment or DOLE amo na ang mag-hire na naman sa panibag-o nga mga encoders. Action firing line. Ato nang balan dugay-dugay dari sa aton sini nga pagpangaragad sa inyo palatuntunan action firing line. Okay, ang vaccine sa mga nagapamangkot para sa 5 to 11 years old, ang tentative schedule according sa nabaton nga information sang EOC supposedly buwas no mo ng advance information. I-text na tayo, okay na siya, na-schedule ko na diyo, tingala siguro kay para nga ba okay na siya, na-set ko na siya, basi tingala lang sa lain nga number, why ko maka-inform siya lain nga number, yung tawag tayo. Action firing line. Now, ang balita mo ni, sundon tapagida ang mga developments ni
Kay kung tani buwas mo i-deliver din vaccine for 5 to 11 years old. O galing lang kay ina-advance information coming from the NBOC, why pagaling official communication? Ano ina ang official communication? Ang ginabasihan gali diri sang EOC kung may ara na ipadala, no? Nga communication halin sa NBOC nga amo ning schedule sa flight, amo ning nga eroplano, amo maning nga kadamuon sang dosage ang igapadala. Action firing line. Na amo na ang sitwasyon, tiway pa na nagkabaton ang EOC. Tilantawon ta ko na nung matabo sini kay isa ini sa mga bagay nga gusto naton hibaloon kay hindi ko bla kaintindi ni ho ang DepEd subong may ara statement na ginpagwa. Siling sang DepEd kung ang mga teachers siya at least required sila dapat nga kung mag-report sila na sa duty nila kapin pa magbalik ang face-to-face, kinanglan ang fully vaccinated lang ang makatudlo or else ma-report sila may ara sang negative RT-PCR test result. Pero siling din ni Secretary Briones, ang mga kabataan niya nga indang ma-report sa ila trabaho kapin pagid o sa mga mga kabataan nga balik sa pag-eskwela, hindi gin man nagali sila required yung vaccinated gid dapat Action firing line. Ibaloon ta nagkaron ko na no gid ang mga update kag bugusan sini no kay parang at least may inform naton ang mga parents no diri sa Bacolod City since alert level number 1 kita na no may ara sang additional schools. Aber unahon ko lang si Attorney Novero, Councilor Novero, dugay day. Kaya ba si Sir Arnay, so yung matalupangdan ang tawag tabla? Action firing line. Para kuan kita gilayon, maka-move kita gilayon sa masunod naton nga mga topiko ang ginaman sa inyo karon nga gabi. Mga update man sa Provincial Capital, dugay bantayan upod kay Action Marlon Hinovia. Action firing line. Ang panugyan di sang lokal sang probinsya sa Negros Occidental, hibaloon tama na under sa alert level number 2 nga status. No gusto tani may baluan man karon kung ano ang mga panugyan ni Gov. No kag bawkon politika ang pagambala no daw gakipi-kipi pangiban nga opisyal kung sinong pilion nila kasuportahan sa pagkapangulo no. Action firing line. Ang pagka-vice presidente daw kaklaro na iya nga damo ang nag-support man sa kay Sara Duterte pero ang iya ginaupdan nga presidente ng iban daw hindi all out support tao. Action firing line. Ibaloon tayo na karon dugay diri sa aton sini nga pangalagad langkoy na no ang mga update sa mga crime stories nga nagluluntad mo aksidente pa imo subong di hama ko kadamo lang ang mga aksidente plus ato bala ang natabo man dira sa Banwa sa Morsia, asawa naglabo sa bana, ti anong latest sini mapile sila kaso. Action firing line. Kaga ang mga aksidente pagid karon ato na ihibalawon dugay-dugay ang mga latest development diri sa aton nga pagpangalagad. Alas 6:59 na. Online sa firing line. Unahon ko lang anay ang update kag development although kaina initially na istorya na naton si Councilor Inisito Novero sa pila ka mga plano sang city in terms of face-to-face instruction but since nga may ara sila meeting sining adlaw ambot na nung latest update tinanong mga nasugilanunan nila and joining us over the phone is Councilor Rinicito Novero ang chairman sa Committee on Education. Councilor, may gabi. May gabi at siya na art yung radio station kato rin mga tagsalamati may gabi sa inyo tunan. Kumusta sir? Nanong update kaina sa meeting ninyo? Nanong naging resulta? Kaya aga, nag-iwat kita sa meeting upod sa mga pila ka mga school heads sa high school, sa elementary, kag of course ating mga school board, upod man ang atong division superintendent si Dr. Dito, upod ang atong EAP representative, upod si Dr. P. Pag naginunanon kita na nungod sa naton palabuton na resumption sa F2F face-to-face from instruction. Although this is still limited pag sa ginapon subject ng mga
strict na o kung minimum na health protocols Okay. tungkol sa pandemic. So kaya nag-meeting kami kag na sinunanon kami na ang pwede lang ni mayuwat maimuan sa FPS amo ang mga eskwelahan din ang mga kabataan na pwede mag-participate, mga fully vaccinated, mga teachers fully vaccinated also. I-raise ko man to sa ilang pinanglanon sa ating mga principals na magkuha sa conformity o confirmatory mismo sa ilang barangay official. At the same time, ang aton local officials headed by the mayor. Then, pwede man sila kasubmit bilang request sa sangguniang panglungsod. Katulad ng request na din sa Mr. Kena ni Mr. Kilino Soli, ng Madini, Okay. elementary school, naging aprobahan namang sa hapon. Endorse ng mga EOCs subject to the conditions that would be set forth by the EOCs. Okay. And then, for further information, hindi lang ni apat. Initially daw apat na pipimiro ang ginambal natin. But tungkol sa favorable situations sa Bacolod, yung level number 1 na kita alert, ang atong mga bulutuan, posibleng bakti lang bakti kanan, willing na and ready Uy. na mag-resume ng face-to-face. Okay. But then, iyan ay galing sa memorandum ng DepEd National na ang mga manunudlo mawala mapapunahan kung magsulod sa eskwelahan dapat makapresentar ng ilang negative at PCR test result. Yes, sir. But hindi, they are not supposed to join The face-to-face. the face-to-face classroom instruction at even reporting to the school. So, amo na ang direksyon sa memorandum ng DepEd National. Wala sa DSM minimo, a policy national na mismo department. Okay. Pero sir, ano ang nadangatan sa istorya niyo pod sa doktor sa DepEd since nga kaina 187 all in all ang numbers ng unvaccinated that is 133 I understand ang sa teaching force. So anong matabo sini sa ila? Yung ko po na aton mga principals, pag ang aton mga administrators sa DepEd, na magsugilano ni sila duwag na mga utlo, explaining to them na the fact na kita ng mga nabakunahan are living evidence na hindi malaay ng resulta ng bakuna. At the same time, bringing to their attention ang statistics na sa kadamo ng mga nagmalasakit na wala na bakunahan, damo sini ang nag-severe at ang iba nagtatalgid. Okay. At the same time, pangabay natin na kung may mo explicar sa ila na mag-cooperate na lang agad na hindi na bala mag-uli sa seryoso na legal pag-conflict. I mean, seryoso na complicated legal situation that might possibly jeopardize or endanger their profession. Okay. Of course, na-emphasize man natin, hindi man natin hindi sila mapilit. We cannot coerce them against their will. Kaya wala man na constitutional and human rights to refuse. However, they will have to consider na imbalance ni sa obligasyon sa ating Estado, sa ating gobyerno, na hatag sang kaayuhan sa kalabanan kung hindi manggit sa tanan, but ideally sa tanan. The general welfare clause of our constitution mandates na ang aton gobyerno maka-implement sa mga regulasyones na dapat tumanon sa aton mga individual na mga miyembro ng ating komunidad. And they have to understand that. So, kung hindi na nila doon, ang magudlay na may mga consequential legal na posibleng yung komplikado bigla on. Kapag pa nga hindi na. Aha. Kag tikon lang tawon ta sa maning na experience although nga ting NUHS is not under sa DepEd Bacolod
Pero kumalo kita sa money situation matabo sila sa ulihi kung mag-start na gini kapin pa kon mag-expand na ni ara na kita sa expansion stage ang face-to-face instruction counselor. Correct action art. Although mahambal ko na ang ino-expression di bahin sa Bacolod, wala sa jurisdiction sa iba at dito sa Tibo. Pero iyan nga sa Department of Education na policy, hindi ito national policy, enforceable over the Republic of the Philippines. And that includes also the city of Bacolod. So, hindi ito na palitaw. Amo lang na gina-emphasize naman kayo ng Dr. Chris, kung mahimo ang ating mga principal sa eskulahan, makalista naman kung sila sa ilang ng mga kabataan ang willing ready na magpapatuna, pinangalistahan, submit natin sa DOH sa IATF for provision ng alter vaccine para sa atong kabataan. Okay. As of today, ang officially allowed na bakuna para sa atong kabataan pang 5 to 11 years old, amo ang Pfizer. Pfizer. Yes. So, why nakamo sang another set or schedule of meeting pa in the coming days for the finality na sang ginatawag na ton nga expansion sining face-to-face, sir? Kag, saan o more or less may baluan ni ang target nga next nga mga schools nga ma-include na diri sa sining proyekto? Actually, expanded na ganin niya kahit ilang nasulat ko dito, mga almost 40 to 60 mga school heads and administrators. Okay. It's already an expanded FTS program. Ang ilan na lang sinunod mo is to regular respected schools submit a request and once approved by the local government unit, they can proceed. Okay. Pero amo man nagyapon ko ng requirements nga through the assessments ng local government unit pagidra sa EOC kag kun bala may active kag case gyapon ang barangay amo man nagyapon ang isa sa mga requirements so bala siyan, counselor? Yeah, one basic requirement na. Although it might be still a case-to-case basis. Kaya kung may isa ka active o isa ka positibo, duha, isa ka barangay, it may not really be that positive, di ba? Kasi pwede man lang diya kung mapatigayon ang face-to-face limited cash from instruction. May duha o isa barangay. Depende man lang diya kung sa kaso sa positive patient. Oh. So ang process sining masubra 40 ka mga schools, more or less ano mabalaning ma-start man sila together with alangilan na sa uli. Well, they can start even today, tonight, tomorrow. Oh, okay. Submit the respective application. Agad na ma-process naman ang dahil. Pero ining galing ang nabilin nga mga 113 ni nga teaching force amo na galing ang problema sa ila kung paano sila maka-attenda no kay ang pag-intindi ko kun why kay unvaccinated kaya do hindi kagid pwede magtudlo sir mo. Amo gani that is the basic fundamental condition. Although kay naging rated ko ng Joanna suno iya sa detailed policy may option gani no ang mga unvaccinated ng mga kabataan pwede mapasugtan mag-attend ang preference na yata however sa mga bakunadong mga kabataan that I raised the point. So there seems to be no equity or parity in that particular situation kay imuon mo na permissible ang mga unvaccinated ng mga kabataan na mag-join sa face-to-face instruction. On the other hand, hindi mo bigyan pagpermisuhan ang mga maestra o mga maestro na wala pa na bakunahan na magtudlo. Hindi lalo, lingkod daw ka-unfair, daw wala, hindi equitable. Gani? So it was made clear because there seems to be a condition because we have a policy. Alas 7:11 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action Ang firing line. kinapamatian nyo si Councilor Rinicito Novero. Ang resulta sa ilang meeting kaina
ngagin patigayon sa local school board. Now, aring confusing, okay, ang gina-explicar ni Councilor, kung sa mga kabataan niya, bisan unvaccinated, okay lang. Pero ang teachers siya, basta unvaccinated, they cannot participate or they cannot report to their job or to their work. Kaya hindi ganun, pwede. Amo ng memorandum, Councilor, sorry, ginautod ang linyata. Yes, no, yeah, but I raised this issue. Because there seems to be a collision now between the national policy and the local policy. Yes. So it was made clear, and we made it very, very plain to all of us na kung kasi nga bagay may konflikto sa nga policy and it collides with our local policy, our local policy will prevail. And our local policy says na hindi pwede ang hindi bakunado nga kabataan sa nga mag-participar sa face-to-face classroom instruction. So dapat all are vaccinated. In fact, dinipodise ka ng Dr. Chris na ang mga miyembro sa panibalay ang mga bata should also be fully vaccinated. So in other words, ang local policy tiyan nagasiling kung ang bata hindi gid fully vaccinated, they are not also allowed. Amo ni ang local tadi nga ginapatuman. And that is correct, and that will prevail over the national policy that liberalizes or that allows some unvaccinated children to participate in the classroom open face-to-face instruction. Yes, correct. Marakay tikon ako yung mag-analyze on a technical kag scientific nga approach, Councilor. Do ka si Kwawi, hindi mo kan ipagpagwao ng bata kay way mabakunahan pero pariporton miya sa eskwelahan bisan way mabakunahan do hindi amo. Ako ganin na naging klaro pa na kayo ng policy. Okay. Anyway, there is no more problem. Kaya yung ato niya nga local polita for that purpose sa mo ang matuman. Pero ang matabo sini kung depende sa assessment atong mga willing mag-participate na for the face-to-face expansion sa instructions ng DepEd, more or less mabalaan taguro within this week no kundi nang nag-start dogang aside from Alangilan. Yes, isa pa man lang kayo na nag-submit ng ilang letter or request or application. Si Mr. Insoli ng Mabini Elementary School. Others will, I believe, will follow. Okay. Now, since nga may arak kita, sir, ginausar nga quarantine facilities, for now, no, yung mga schools, do hindi pa ni sila yung malakip, na nung matabo sila, na-discussion na ang possibility nga basikon may mga arrangement kaya padayon lang ining nga side sang classroom o sang school nga gamiton sang city or what will happen to that? Nakadiscuss ka mo sina? Yes, ina na put up na sa principal sa Lupisan na. Kami nabilin pa sa mga apat. Si Louis sila magamit na sila ng mga facilities for purposes of classroom. Okay. Klaro na tondo kayo na upod sa kay Dr. Vince, upod kay Dr. Rico, ang mga sabihin sa superintendent, ang ato niya nga mga school facilities na ginagamit as quarantine and isolation facilities, kung ginagamit ni posible ma-close natin. Pangod sa reduce number, kasi mag-zero na kita number of patients sa atong school facilities for quarantine and isolation. Kaya ang sabi tayo subong ng mga gina-quarantine natin, simple na ma-accommodar na lang natin sila sufficiently sa atong evacuation center. So anyway, di kabay pa, no, nga maplastar gininitanan na kag asto kung pilagin ang mag-operate for face-to-face in the coming days, amat-amat naman na plastar guro. Kaya of course, ang pag-intindi ko, ara ng barangay, mag-aupod man dira sila ng program, ang EOC, of course, ang LGU, kag depende sa parents na guro sa rin, o kung ipadalan lang kabataan nila, even vaccinated pa. Yeah, actually, we made it as part of the essential condition na mga ginikanan na pirmagit sa ilang consentimiento
Uy, sa mga kabataan na mag-participate sa face-to-face instruction. aha. So, sa mga parents, lalo minsan, mabilin mo sila, konsyal? Nga po lang na sila man, kung may mga nakita nilang may arapan na biling yung dress na ilang mga panibalay na walang panabakunahan, sila naman mismo ang inspirar ang mga miyembros nila panibalay. Aha. And at the same time, prepare the students and the children na samtang nagabalik ang aton face-to-face classroom instruction, may mga interaction ng itong kabataan among them, and sa aton mga manunudlo, wala man tagaan gyapon warning, pagkaandam, pagpanudon, na hindi magsalit. Kinanglan gyapon sundo ng aton yung health protocols. Yan trastanto nga ari pa kita ginapon sa hindi pa sigurado na environmental situation. But we are hopeful, actually, Action Art, that before the year ends, we are hopeful, I'm not saying I'm sure, but we are hopeful that with the development right now, and which seems to be a brightening one, before the year ends, or even sooner than later, ang WHO, World Health Organization, mag-declare nga endemic ang COVID-19. And therefore, ang sitwasyon sa pandemic that has brought us a critical and serious problem, threat to life and health, might be considered already as so pareho na lang bulat ang flu, common flu, na mga common cold, therefore will be considered as endemic and no longer a kind of pandemic crisis like this. So, I hope that will happen, and when that happens, then we will begin our new normal life. Aha. Sige, so bantayan namon kagulaton ini nga mga update kag development. Salamat gid counselor sa imo time magin-share karon nga gabi. Good night, kag God bless. Thank you very much. May God continue to protect us against COVID-19. Salamat gid. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Now, kung basihan ang memorandum, kundi siling sang DepEd, amo ni kung kaisa, no, kay ti parodi sa aton sa Bacolod, ang unique diri amo ni. Diri sa Bacolod ya, kung unvaccinated ang bata, dapat hindi gid siya pwede. Kung diri sa Bacolod, ang kay maga-prevail, suno iya kay Councilor Novero, kung ano di ang iya sang lokal, ang ginapatuman mo. Subot ang balon, bisan nagambal tong DepEd sa nasyonal, unvaccinated ang bata, pwede ka participate sa face-to-face, sila ni Councilor Novero, hindi na pwede. Kaya ang regulasyon diri sa ato na ginapatuman, dapat vaccinated ang bata. No kay duka unfair, can you imagine bla? Tiaryo, tawag iliwat na si Sir Arnay, okay na siya. Ang mga kabataan, ang sa nasyonal yung gusto nila matabo, bisan unvaccinated ka, okay, kadto sa eskwelahan mo na kung mag face-to-face na, no? Kung i-allow na kag may ara na sang kasugtanan nga pwede na inang eskwelahan mag-conduct sa face-to-face, di pwede ka kadto bisan unvaccinated nga bata do mo na ang panugyan gikan sa DepEd National. Aksyon Firing Pero Line. katingalahan, diriti kung teacher ka, kinanglan di ka dyan mag-participate kung unvaccinated ka, no? Why man yung daan kasuguan dis Pilipinas nga nagahambal nga kinanglan mangin mandatory ang pagpabakuna. In other words, option gihapon sang individual kung mapabakuna sila, kung hindi, manunudlo ka man o kung ano ka nga sektor na galin. Why na yung ginahambal nga dapat tik obligado ka, mandated gid, no, nga kinanglan, or mangin mandatory gid ang ginatawag nga vaccination because actually kadamo diri sa ila, hindi lang because of their health concern, because of their belief sa ila abing relihiyon, sa ila nga sekta. Ti kon amon ang pagpati nila, hindi mo na sila mapilit mo, kay hindi na pwede, pero imaginable lang huol niho sa mga teachers, no? Nga hindi sila
tudlo. Tinano matabo na karon kung hindi kay mo tudlo, hindi ka maka-perform sa duty mo. O kagang school nga didto kay mo nagatudlo, bali hindi ka ka-report sa imo trabaho, ti ano na? Alangan mangguro nga sige wala nang sweldo nila nga wise laya obra. Action firing line. Do mo lang na blang sitwasyon ipa-clarify ta na karon kag padugangan ta sa kay Sir Ian Arnold Arnaiz, ang PIO sang DepEd Negros Occidental. Kay gusto tani baluon mo, actually may statement ang DepEd nga ginpagwa. Isigyalan na dial kay siling niya call lang liwat sir. Nga daw way siya kasabat si mo. Lambi ba silain nga number ang ginpadala ko na sa imo. Anyway, lantawon tani kay gusto tani ipa-plastar gid sa DepEd. Kag kunano na ang mga matabo, no? May mga appeal blas lagin himo. No mo na bla, no kinanglano naton. Ati amo man nga number gali aksunan. Sige alambi, tawagin lang siya bi palihog kay okay na mo. Nakambal bag-ulag kami nagtiksanay man nga kulang liwatsan niya, sorry. Na-inform na nato na siya nga amo na nga number Tibal ibaloon tani no? May number ko diri sa isa sa mga teachers sang INOHS, hindi mo man mabasol ya ang principal. Kung ano lang ang ginbando sa ila sa DepEd, amo na ginpatuman niya, no? Hindi man niya ikaw galingon nga kabubuton kay kung ikaw principal sang isa ka eskwelahan, hindi man pwede mo, no, nga inang mahambal ka abi for ehemplo nga masiling ka lang ati ako niya luyag amo niya okay lang na i-allow talang gamot karon ko ninali i-allow man na karon sa principal basi siya man ang manabatla and kung amo ning sitwasyon ay presume basi way man niya napabalo sang DepEd before pa man ang face-to-face instruction nga ginpatuman sa mga manunudlo, nga mo ng konsekwensya kung di ka makapabakuna. Nga mo naman, anyway, i-check ta lang niya kung ano ang sitwasyon kay importante ini at the end of the day, ang pamangkot di kung ano ang labutan sining masunod nga kabanata sining sitwasyon dira subong sa bahin sang INOHS. Action firing line. Alas 7:23. Sige lang balikan ta lang na siya karon. Pagbalik ta dugang pagid nga mga talakayan ta para hindi maipit ang aton oras. Balikay kita paggaligad ginamang sini. Alas 7:24. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga pasiwala nga na traffic to or na traffic dito sulod ang continuous ring ang nagsagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Baga assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Pisyar na tayo, pisyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon
Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Damo reaksyon parte sa sining ginapaobligar sa DepEd nga mga manunudlo nga magpabakuna. Si Ma'am Christie siling niya reply na di kay Sir Nongbert Hirapusco Caraballo, ya correct, hindi mandatory pero naipit nila mga tao para no choice. May chak pa. O kag amo man sang unvax students. Sige. Pero pakarunan tayo na dugay kay tinguan ta niya nga mapaplastar gid kay Sir Ian Arnold Arnaiz sa bilog balang nasakupan nilang district no sa DepEd kay para mahangpan sang tawo ni galibog ulo sang publiko kung kaysa mo pareho sa nga balita nga hindi mandatory pero kung ay ka mabakunahan di ka pag-ialaw nga maka-report sa duty mo. Aksyon Firing Line! Pero no ang may na-resolve bala ini kay konsundon mga kaaksyon ang ginpapanaog gidiyang order sang DepEd hindi niya luyag sang prinsipal nga mo ni matabo kundi ginapatuman nilang kung anong mando alin sa babaw to. Di kaya mo nang mando karon. Paano mo na? Hindi mo na yan malapas Online sa Firing Line! Pero para sa pag-expound para mahangpantas ang lubos, joining us tonight there is Action Firing Line is Sir Ian Arnold Arnaiz, ang DepEd Negros Occidental sa ila district. No, ibaluon ta ni siya. Sir Arnold, Sir Ian, mayong gabi sir, kumusta ka na? Maayong gabi, Action Art, no? Tapos sa mga nagapamati sa imo nga programa sa bunga gabi, maayong gabi sa tanan. Maayong man kita Action Art. Okay. So, Ari sir, okay. Para at least mahangpan tabla, anong latest dito sa INOHS? Kag may press release kamo nga, actually nakita ko do press statement kamo nga ginpagwa. Ang official statement sang DepEd sa region gid mismo nagalin. Sir, pwede tani mapapatpat dugang sa imo para at least maintindihan sa public kag ano gid ang naging kaundan sang inyo naging statement? Ang press statement naging pagwa naton kag di na sang aga tungod kagapon na natabo ang issue sa SHS, no? March 1 ang sugod gid sang alert level 1 sang Bacolod wherein under that alert level nag 100% full capacity ang tanan ng mga government offices.
So sa NOHS naggadto ang mga metra kag ang mga non-teaching staff kaso sa kadamaan sa ilatanan may 3 sick personnel teaching kag non-teaching na wala pa nabakunahan. Tungod nga si DepEd may DepEd Task Force for COVID Memorandum 575 nga nakabase man ini sa IATF Resolution number 148-B na nakasaad na ang mga bakunado ang pwede makasulod sa premises ng eskwelahan sa mga opisina, samtang ang mga unvaccinated na mga personnel must present first results ng ila RT-PCR test kag ang or antigen test result na dapat nagapakita within 48 hours nga negative sila sa inyong test. Okay. Saka sila makasulod sa premises. So amo to natabo kagapon sa NOHS nga they were denied entry sa sulod sang eskwelahan kay tungod wala sila may napakita nga certificate or test result nila ambe. So naging issue sa pero tungod ginpatuman sang principal sang NOHS si Ma'am Josette Tirora ang layi or ang polisiya sang DepEd nga nakabase man sa IATF na guidelines. Okay. So ang aton nga statement na ginpagawa kagina nga ini ang gintuman man lang sang prinsipalya ang policy. Ang ang naging question lang kay tungod nga based sa natabo why laging papirma sa logbook for attendance nila. So ang aton sinadda nga take is wala passing guidelines specific to the attendance of unvaccinated government employees, whether si DepEd or si Civil Service or si IATF nga ginpagawa. Tapos nakita man naton nga sa February 27 si IATF nagpagawa another guidelines para sa different alert level system nga ginapatuman sa pungsod. Dito under alert level 1, 100% full capacity. The government offices must adhere to 100% full capacity. Pero ang sunod sinangalinya nakasulat na off-site work is still possible basta ginasunod lang ang rules and regulations nga ginapatuman sa civil service on alternative work arrangement. So, kumbaga, ang mga unvaccinated, ipa-alternative work arrangement lang sila anay, samtang wala pa sila may maipakita nga certificate of vaccination or until such time nga makapagawa na si DepEd o si civil service ang klaro nga guidelines parte sa attendance para sa ini nga mga personnel nga unvaccinated. Pero it doesn't follow nga since nga subong kung ginapatuman ina kagway pa sa na-clarify ang guidelines gid possibly pagwa man sa DepEd later on hindi man sila absent sa trabaho yes sir no may sweldo man sila gyapon. Yeah, because ang unvaccination, ang wala pagpabakuna cannot be a ground for termination. Tungod nga ang vaccination is still voluntary, it is not mandatory. So may choice gid gyapon ang tao. Amo na nga kinahanglan hatagan lang sila oportunidad nga makaobra gyapon maski sa panimalay lang nila through the work from home nga arrangement. We have to remember Action Art no nga we are still in an emergency situation. Wala pa na lift no ang ina nga status ng aton pungsod. And given that ang aton na education is in education in emergencies nga sitwasyon. Given that situation, dapat ang humanitarian consideration. Yes, hindi kita makapatuman sang policies na parehas lang sang normal times nga wala sang COVID. Kailangan may ara Japon heart or tagipusoon o konsiderasyon sa mga tao kay tungod nga ara kita sa emerhensya. Kag tisigi maggurugyapon ang effort nyo to convince sini mga manunudlo nga kung pwede mapabakuna sige man ang initiative or effort naton sinasar. Yeah, the DepEd is still strongly campaigning for the vaccinations ng personnel. Kaya tungod nga
this is also for the preparations ng eventual nga face-to-face no nga klase. We are already starting kaso may it limited. So gina-prioritize ang ginapasulod sa sulod na eskwelahan ang mga vaccinated nga mga bata kag vaccinated nga mga personnel. Pero eventually malabot digta sa new normal nga education wherein mabalik ang tanan, ang estudyante, ang personnel. So dapat preparahan man tan isang tanan nga magpabakuna sila para protected sila tanan. Okay. Especially sa mga personnel natin. Kaya kung may matabo sa mga kabataan, kaya tungod ang aton na pinaka-priority is the safety and health of the children. Kung may matabo sa ila sa sulod ng eskwelahan, ang manabat na ang leader man Japon, ang principal, ang school administrator. Yes, So, sir. kung baga, it's not intentional na dinadiskriminar ang mga unvaccinated sa sulod ng eskwelahan. It's just nga the policy calls for it. So, kapatuman lang ang principal, ang school heads sa mga policy. Why sa choice? Ara sa posisyon na dapat mapatuman siya. Otherwise, siya man Japon ang basulon. Sir Ari, clarification pagid. Ang nakabasa ko sining hapon, nga daw ang DepEd may panugyan from national ining ang mga unvax students do i-allow ya sir nga magka-attend classes. Amugin man na siya ang policy. Ang sa subong yang policy action art, kay tungod niya limited face-to-face pa lang kita. Anong tawag niya? Ang mga prioritize natin are still vaccinated students or learners. Kaya tungod nga, ang number of population ang napasulod ta is limited man lang. Sa isa ka klase, 12 para sa elementary, para sa high school, 20 ka bata ang sa isa ka classroom. Basta standard size lang ang classroom. Tapos manubo pa na siya kung gamay ang classroom. So, tungod nga gamay pa lang niya pasulod ta, na-prioritize ng DepEd ang mga vaccinated. So far, wala pa kita guidelines as to the new normal education kung sino ang pasudlon, ang vaccinated kag ang unvaccinated o kung sinoda sa ila. Wala pa klaro nga guidelines kay isubong ara pa kita sa expanded limited face to face kag from there dira nila ginabasihan man ang maging polisiya nila nga ipagwaon sa pila ka adlaw. Kagti hindi pa ni permanent subong ang alert level status hindi pa naton masiling amo na gid ning sitwasyon subong because very volatile. No pwede pa nga anytime wa kita ga paabot basi bala kun wa kita ga expect basi gulpiada naman magtaas ang cases then automatic naman niya ma-create naman o kung ma-decide naman ni dayon ng LGU pod sa DepEd nga i-suspend naman temporarily ang expanded face-to-face mo no, di ba, sir? That is correct, Action Art. Kaya tungod na ang face-to-face classes still subject to the approval of the President. So kung maglain naman ang desisyon sa Presidente, posible na siya mag-untat liwat. Tapos amo nang hambal mo nga we are still in a very volatile situation na anytime basi magsakat naman diwat ang COVID na onward. At iya amo nang gidalantaw tama na there is always a possibility. That is why mas gusto sang DepEd na protected ang tanan nga nagasulod sa eskwelahan kay para wala man sa risgo nga natulok dire. So ining mga unvaccinated nga mga teachers ara gid sa teaching force most likely may programa ni kuno nga gin-design ng DepEd for now nga sigiyon lang siguro ang work from home until such time nga may permanent na gid under the new normal circumstance nga amon ang sundon nila nga guidelines. That is correct. For the meantime, sundon talaga ang alternative work arrangement. Okay. Ang pinakaano na gid nga maobra sa mga school heads or school administrators, hindi sila maghatagan sa mga vital nga mga operation services nga dapat ara sila sa sulod sa eskwelahan. Pwede nga hatagan sila task, no? Nga pwede lang maobra sa sulod sa panimalay nila. Okay. That's the only way nga para maging even man ang playing field, no? Kay tungod nga kung lang tawon sa Action Art, ini mabatian ta lang ang halin sa mga unvaccinated. Pero why pa naton ginlantaw man ang perception sa mga vaccinated man nga sila yan nagpabakuna ma-report sa eskwelahan hindi bala
unfair man para sa ila nga nag-effort sila nga magpabakuna kag mag-report da. Tapos samtang iba niya wala nagpabakuna kay tapos Alas 7:55 na. Aksyon Balikan na lang si 31. Sir Ian Arnold Arnay sa Department of Education na ang ina-discuss diri subong para mahangpan sa publiko mo ni. Under sa subong status, we are not on a permanent nga amo na gid ni ang new normal nga educational process or educational nga sahi sang patigayon subong sang DepEd nga amo na gining actual subong nga dapat amo ni mamintinar sa bilog nga school year, no, because amo na gani anytime why kita ga-expect, why kita kay balo kung ano what will happen to the following days or the next day. Ina siya why sa makambal sina. Now, balikan ta Sir Ayan. Sir, sorry ginautod ang line ta. You were saying kay na? Just to continue, no, kay ginalantaw ta lang di action art ang subong ang mabatian ta is the side of the unvaccinated. Pero on the sideline may mabatian ka man from those nga vaccinated na mga personnel. Kay tungod ang ilan naman yung posisyon is nagpabakuna kami tapos kami pa ang nag-report kami sa eskwelahan. Ang samtang ang mga unvaccinated para lang yan sa ilabalay. So, ako na ang ginamba kung ginahatagan, dapat ginahatagan sa mga task kag mga ulubrahon ang mga nag-work from home tungod unvaccinated sila para lang ma-eventa ang ground para sa both sides nga vaccinated kag unvaccinated para maging fair man ang tanan. Yes. Pero sir, by the way, sa district nga under dira sa Imo, may ara kita sir kwan subong listahan or nakakandak kita sir sang paghimo bala sa assessment, may record kita sir pila ka mga teachers pa ang unvaccinated, especially teaching force gid. Ang sa aton na personnel ang aton na in general sa bilog na division of Negros Occidental composed of all municipalities in the city of Talisay. We already have 95% na mga vaccinated personnel. That is around almost 12,000 na sila. So bali ang nabili na lang na unvaccinated is around 5%, mga almost 600 na sila nga mga personnel. Pila sir, 600? Mga 589 to be exact. 589 na way pa na bakunahan. Yes, that is correct. Okay. So ba lawig-lawig damo panigilis lang dapat gali i-convinsihon nga magpabakuna kun amo ni kun nila magkadto na kita sa new normal na gid kag permanent na gid nga sahi sang pagtudlo no sang DepEd. Yeah, dapat ginasilig po ng kampanya para sa pagpabakuna sang personnel. It's just nga abula na action art na ang iban may rason man nga di na konsiderar ba kay tungod nga possible nga it's all about their health condition. Kaya pinadvisean man sila sang ila personal physician na ila nga hindi ka mo pabakuna tungod nga may amo kasi niya tinagapati man lang sila, hindi ka man sila mabasol. Pero I'm quite sure that the time will come nga i-demand ini or i-require sila to submit proof nga gapamatuod na sila may amoni nga masakit nga dapat hindi sila mabakunahan. Ako maabot din ang simpo ngayon na pero even ara na gani sa ara na gani sa IATF resolution 148-B no. Okay. Na para kung do ma-excuse ikaw, hindi man ma-excuse kundi at least makonsiderahan ikaw na mag-submit ikaw sa sinyo nga papel, certification maybe from your doctor, nga dapat i-validate man sa medical officer sang DepEd nga nagapamatuod nga ikaw ginhambalan nga hindi magpabakuna kay tungod sa sinyo nga mga rason. Sige. So anyway, sa mga parents while we are waiting for the after March 15 kung anong matabo sa Negros Occidental nga malakip ina sa mangin advisory man kag plan naton sa ginatawag nga expanded pagid nga face-to-face instruction. Sir, anong padugyan mo sa mga teachers naton nga nagamonitor kag mga pumuluyo nga nasakupan sang area sang DepEd Negros?
From the side of DepEd, Negros Occidental, and even siguro sa bilog mga DepEd, ginasigurado sang inyong nga departamento nga sa pagsugod sang face-to-face classes, nagpadayon na kita guys ang expanded, nga ang una kag ang pinaka mataas gid nga priority sa Department of Education is the safety and protection of our children, of our learners. Amo na nga ginahimo sa inyong tanan nga para maprotektahan gid ang mga kabataan, kay otherwise hindi matabo ang insakto nga pag-edukar sa mga kabataan. Amo na nga gina-assure namon ang public nga kami tanan ginaobra ang tanan nga pamaagi kag mga kung ano pwedeng maobra para lang ang ato nga mga eskwelahan niya patahom, ginapamutangan sa tanan ng mga required na protocols para lang masigurado ang health ng kabataan. Sa mga teachers na naman, we are one in this. Dapat mag-cooperar kita nga maging part kita ng solution, no, rather than to be part of the problem. Kung kilanglan na magpabakuna, total kung may mga apprehensions pa regarding sa bakuna, there are so many information around na coming from reliable sources na para mas magpaalam sa aton, para mas maitsindihan nato ng importansya sa bakuna, para madula na mga fears naton regarding it, at para man nga makapabakuna kita, kag makabalik man kita sa insakto nga pag-ubra sa sulod ng eskwelahan. Mhm. On that note, Sir Ian Arnold Arnay, salamat sa time. God bless kag halong gid permi. Madamo man nga salamat, Action Art. Good night, good night. Action Firing Line. Ayos No, kung lang taon naton, okay man ang plano sa DepEd kay for the safety of children, abo nang ang ilas ning concern mo. Para sa mga manunudlo nga way pa makapabakuna, with due respect to them, may mga rason man siling ginarespeto ina sang DepEd suno iya kay Sir Ian Arnold Arnaiz. Galing kati amo ni Bla, very very volatile pa, hindi pa naton mahibaluan. Nanugid ang subong doon medyo relax pa si COVID-19 no? Daw ang ginakulbaan ko gani nga siling ko basi magwa naman sa ulihi, may mga bag-o naman bala nga variant, hopefully way na maluoy ka kag kun kadto na sa sitwasyon nga masiling naton tiway na problema ang Pilipinas, kontrolado tanang sitwasyon. Since nga kontrolado na ini, dapat may ara na kita planning na that is the time siguro nga mo itong ginambal ni Sir Ian Arnold Arnaiz nga pa rin sa mga teachers nga kung ang ila reason because of the advice ng ila personal physician, tiyan matabo nga ang DepEd mag-require sila i-submitter ang ginahambal ka doktor mo nga hindi ka pwede. Actually, liog lang ko na yun sa next nga hindi ni pwede, no? Nga hindi ka mag-submit diri sang certification coming from your physician nga amo na ang naghambal nga indeed ang ina nga teacher waay ginaobligar kag waay siya gina-advisean coming from the expert, from the doctor for that matter, nga nagambal gid nga hindi ka pwede mabakunahan kay risgo sa imo ikayang lawas. Action Firing Line. Di galing initanan, tingamakon mo kon mag-amot to. 589 to action nga balya bilog nga DepEd Negros Occidental Division. No po mo pagli teachers. Di may mga ang teachers naton are role model. Nakaintindi kita siya na tigali kaya mo na bla paano kung ikaw role model, ti paano may convince ang bata mo dra kung ikaw mismo sa sining panawagan sa gobyerno hindi maka-convince sa imo estudyante kay ikaw mismo hindi ka gani mo. Pero that is another thing because ang inistoryahan ta di galing health issue kag kabuhi isang tao mo nga mo nang ginakabalakan sa mga manunudlo diri. Action Firing Line. Dapat ini i-resolbahon kag ibutang sa isa ka husto nga perspektibo. Health, isa ina nga gina-considerate ang status ng isa ka teacher, amo na ang gusto naton may baluan. Now nga ti sa ulihig, isa mong hindi pa niya permanente nga amo na gini alert level status. Like for example, Bacolod na Negros,
We do not know kung anong matabo buwas kag sa masunod nga mainadlaw. Di balubantayan tani. Action firing line. Alas 8:05 na Action Radio, Philippine Standard Time. May cancer, may diabetes, gapabakuna gani. O silingsang maninoy kung ga-monitor may gabidra. Action firing line. Now, so much with that sa party sa statement sang DepEd. Now, sa iluan ko lang niyo, may ara sang gin-deliver nga itlog. Ang itlog, baw. Amo na nga aton headline. Ano ning itlog? Ang pag-idyan ko may itlog nga ipalusot alin sa Zamboanga do del Norte nga masulod tani dis Negros halin sa Dubaya Dumaguete hinibla mo. Ipasulod rin attempt kang pasulod rin sa aton yawer are kayang Negros Occidental because of the campaign sa aton sining gobyerno sa probinsya nga hindi mo ni baliwalaon nga i-allow mo lang bala nga magsululod ni nga basi makadala naman sang risgo especially sa aton diri sa Negros Occidental. Ang probinsya is currently banning the entry of all live and domestic and wild birds pati ng ila produkto because of the bird flu threat. Tipro nga ginakulang itlog ni nga may ginapasulod now. Kung why naginban ka mo da itlog nga ka manok, may itlog si GMD. Hindi lang galing matanok. Pero ibalong tanano paano ini na intercept sininga alas 2 ng hapon bla mo na intercept dito sa may Tagukon sa Kabankalan. Grabe nga itlog ba? 150,000 no kabilog nga itlog. Yawan ka guro sini tanok no. Online sa firing line. And joining us tonight, sa aton nga pagpangalagad is the Provincial Veterinarian Officer or ang tagpamuno sa Provincial Veterinary Office, may kasimanwa Dr. Rinanti Dicena. How are you, Doc? May gabi. Yes, may gabi ay aksyon, no? May gabi sa mga nagpalamati sa aksyon. Salamat, Gid. Doc, paano ni siya na-intercept man? Kag, kulang itlog sa Negros din nga may nag-sinulod na itlog sa manok ni siya, Doc? Yes, table eggs is action art. And ang background sa ni, we declared for the total ban sa mga poultry and poultry products para ma-precaution na hindi makasulod ang bird flu. Mm. Ang bird flu sa Luzon, ang iyan ang type or strain is H5N1. Ang muna pinaka-digling strain sa bird flu, nga flu-like symptoms man ang sa tao. So, notic siya. So, gina-protektunan sa provincial government sa Negros nga hindi makasulod sa aton kay we are protecting our people. At the same time, ang aton 8 billion industry nga poultry. Pag hindi kita masalig sa national government, kaya ang ilang deklarasyon, wala nila pag disallow ang shipment from Luzon to Visayas and Mindanao, no? So that's why mayroon kita nga Executive Order NIGO, Executive Order 22-09, effective February 28 for 15 days. So my precautionary measures para ang tarang gasulod diri, mapanaman namon na in case may outbreak, may arat na kita nga daw exercise nga kaya naton na ipa-iway ang bird flu like sang natabo sa ESF. Amo na ba dali asanad ang background din sa pag-implementar sa provincial vet office sa mga checkpoint. So hindi pwedeng i-misdeclare nila, hindi nila pagpabalo nga itlog nga delivery from Zamboanga gali ni ang nag-abot kang ginpaagi dira kung tani sa Kabankalan. Yes, ang aton nga team, ang aton checkpoint sa Tagupon, nagdakop siya no? Nag-apprehend. Kag ang penalty ibabalik. Kay ang aton gina-assume nga wala siya sa bird flu, no? Na makasulod sa probinsya. Okay. The same man there is Brecco, may gindakop makita isa ka truck nga may unod nga 11.55 tons
nga dress ticket, no? Wow. Ipabalik man naton sa Iloilo. Okay. The same man sa San Carlos, nadakpan kami kahapon, sa birthday pa lang, chicken chumay, kag dress chicken man, sa ipabalik man sa Cebu. Mhm. So, ang tanan naton nga entry point sa Negros, based sa EO, may ara kita checkpoints kaya sa Provincial Vet Office. Okay. Calante, San Carlos, Netco, Airport, Bangkalan, Inubaan, na nagasulod sa probinsya. Aha. So pati mga product, mga siupaw ning gamit, ini nga mga products hindi kini pwede sulod sa aton di. Ang mga may karne sang live na manok, may tingka, eggs. Amo na siya ang ginabawal, mga balot, ginabawal na sa provincial government for now, no? For 15 days. Okay. Para mabalaan natin, on how we will answer sa problema sa bird flu, kaya basi maubos ang manok ta, Okay. kay 100% ang mortality sining H5N1 nga na-detect, no? Na-confirm sa Pampanga kag sa Bulacan, no? Yes, Doc. So baliway ni atubangon abing nga kaso violasyon ang mga nag-attempt pasulod sini kag nanogin manduan na lang balik na lang sila sa point of origin nila, Doc. Well, dasi sa amon nga Provincial Legal Office na upod sa aton nga team, ipabalik lang para way nagamo. Kung may resistance, that will requires police assistance kag sa provincial legal nga mag-take over, no? Like for example, hapon lang may isang na nakalusot sa Bangkalan na gina-take over sa police right now gagawin pa sulod niya nga persado, no? So pinapa-blatter sa buong sa Kabangkalan. And eventually the police will take over sa legal office naton. I see. Hindi lahog na kay may EO kag of course sa sinang EO may ara da sang naapid no nga mangin sa labton mo in kaso nga mag insister kagid sa pagsulod sining mga products. Yes, no, kay ara na sa aton nga EO ang Provincial Veterinary Office is directed, no, to provide checkpoint sa mga ingress, no. Luckily, we have already our IASF task force 24/7 sa mga entry points sa Negros Occidental. Yes, Doc. In a way, ang gina-clarify ko lang, no, nga ang gina-clear ko lang nga ang ato niya produkto pagwa, fighting cocks, pwede tayo pagwa. Iskan pila pa ang ato ni pagwa. Okay. Ang papasunod lang ang ginabawal naton kaya gina-determine naton nga base ng lapta na ang bird flu sa different provinces, no? Kag hindi ginasuportaran man sa Region 6 nga Department of Agriculture nga bilog nga mga provinces nag-appreciate sa ginobra sa probinsya para ma-prevent nato ang pagsulod sa probinsya. Kaya ako nga stakeholders ang nag-approach ng ato nga industriya, no? Yes, Doc. Pero why man problema in terms of supply for consumption sa Negros ang pagambalan that includes Bacolod bastante magkita diya within sa ginaproduce naton sa Negros. For now, ginalantaw naton may gamay-gamay siya nga gap, no? Because tong Typhoon Odette nataman ang aton nga boiler. Kaga ang aton nga itlog may gap, may kulang din man kita, no? But lantaw tani ang lagan sa implementasyon. Kaya may arama kita nga alagyan, no? And sa Bredco, ang Bredco is we have no legal jurisdiction. Kaya yan isang Bacolod City nga puerto. Okay. So ang Bacolod City pwede mas playan because legally speaking, ang provincial government hindi wala siyang legal jurisdiction sa mga product pakadto sa Itaka-Highly urbanized city. Okay. Pero itong lain, sini pagsulod sa Bacolod, may kundrilalitan sa Bacolod, distribute sa mga cities nga nasakupan sa probinsya.
amo na ang ginataga namon sa bungsang atensyon with the provincial legal office on how to do it. May mga Okay. convoy, kag may mga record, basta dira sa ila storage lang ibutang, kag dahil baligya sa pila ka barangay diri sa Bacolod. Amo Aha. na ang legal issue nga ginatindugan sa probinsya. Aha. Dok, isingit ko naman lang ni, kay total ari ka naman sa linya naton. Parte bala sa, kundi subong naobserbahan ko, may increase giman no, sa presyo sa mga produkto naton, karne, sambaka, baboy, manok, may increases sa mga kuano. Anong monitoring naton throughout the province? Ang weekly namon nga report sa kay Governor Lacson, ang baboy may pagsaka pirmi kada semana 3 to 5 pesos ang kilo, no? Sus. Sa province-wide, no? Okay. Because number one, data ma-deny nga nagsaka ang presyo sa wheat, sa corn, kahit import kita mo, no? Sa soybean. Alas 8:16 na, Action Firing Kamo ni Line. nagtaas sa mga presyo gali sa mga ginabahog ta. Balik kita abi sa dagmay kag sa tangkong. Doc, sorry, Gid, you were saying, nautod linya ta. You were saying, Doc? Well, ang Pilipinas nga import sang mga ingredients from other countries. So, gamahal ang feed. Di ka sasaka man ang presyo sang fertilizer. Okay. So, ang production cost sang mga ingredients para sa feeds nagsaka. Kadua, nagsaka ang fuel. So, ang transport cost sang atong mga products kasaka man. Ikatatlo, ang importation ng mga agricultural products ga-affect sa presyo. Okay. So may pagsaka ang karne sa tanan nga pasapatan diri sa Negros. Yes. At nationwide, no? Aha. So, ini-expectaron ta nga magalawig-lawig pa ni. Yes, kung samtang masaka niya ang presyo ng fuel, kag ang importation sa alin sa Europe kag sa Ukraine, big kulang ang kuan mo ang soybean sa bilog nga kalibutan ng mais. So kita importer, kita perming. Sa ato naman lang danan halos kita import sa Pilipinas ang mga kinanglanon niya, no? So may pagsaka permi sang aton nga mga bugod, no? So expected ginaya masaka gina siya. So ang mga sapat, mga breeder, nag-import man kita sa mga breeder, sa mga manok. Every 2 years, masaka man na siya ang inputs nimo, no? Ang cost ng inputs. Okay. Sige. So anyway, ma-update lang kami sa imo in some other time, mag-monitor kami sining mga development. Salamat gid Doc sa imo sining nga time ginatag karon ng gabi diri sa Action Radio Bacolod. Thank you kasi Manuel. Thank you again. Salamat. Good night. Good night. Action Firing Line. Kasi manwa ko Dr. Rinaldi Dicena, sa mga Dicena family dira, no? Alin dira sa Tabok Suba, pakadtubutong sa proper. Amo ning apelyido nga Dicena, mga Perez. Matyagan ko sa bilog nga 25 barangays sang Kawayan, may Perez gid kag Dicena. Action Firing Line. Damo ni nga klase pamilya, no? May gabi dara sa inyo, no? Sa tanan nga mga taga Kawayan, may mga amigo kita dira nga personal gid nga amigo, no? Sa Dicena clan, may gabi dara sa inyo, hindi ta na lang kamo maisa-isagid pagtamyaw kay basi magsunggod ang iban. Action Firing Line. Tugangan tani karon magatimpo ko kuanan ko ginyo basahon ko giniagin padala ninyo nga mga mensahe. Siling niya kay Nunoy nga always nga pamati kuno sa barangay Kamalandaan Kawayan. Taga Kamalandaan da may gabi sa inyo. Kamalandaan na mo ni siyang nara dira sa Kawayan, no? Barangay Kamalandaan. Salamat na sa inyo Durumigo ko da mga barangay kagawad sa kuna batch naton sa SK sa una. Kumusta na kamo? Action Firing Line. Balikan tayo na karon dugay-dugay kag ang report na ni Axon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial alas 8:19. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. This
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Pero medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Baga-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya at tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account kunin ang imo account, imo responsibilidad. Account kunin bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world.
account ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Pressure na tayo, Bishara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sa abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary! Inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Last and final stretch sa aton pagpangalagad kanunod gabi oy kay Ma'am Vanessa Mayog may gabi lang dara Sarkaw ga Jovelyn, Philip Kinalon Sagay, ara man dira si Paring Paul, regards lang kita dira Paring Ken, no sa kay Paring Paul Alon Sagay, amo man kay Azad Alim, Eljana Bunyag, no kag Numer Kayron, Ariel Mangkukang. Sige. Standby sa report with Action Marlon Hinovia, mga balita sa Kapitolyo Provincial, Barki Tribe. Salamat man, no? Shout out kuno kay Kim Poyulo. Thank you gid, Jinky Dialagdon, maayong gabi Antonio Villanueva sa Minalbagan, Permin Agapamati. Uy, maayong gabi dira sa inyo. Action Firing Line! Kag sa kay Cathy Ver, may gabi man dira ha, kay Erwin Noy Gonzales, may gabi monitor lang ko ha. Noy, salamat gin no nagamay Hitida kag Rosalina Ariliano Espadero. Salamat gid ha kay Danilo Lauron kag Ikin Alaza Gilogo Ray Flores Bariuga, may gabi man. Ayos, ang iban karon lang kay do ka limitado gisang oras taho. Parang masalyada taning iban may obligasyon pa ko dugay-dugaya, no? Thank you gid sa mga nagamonitor kay Paring Peter Cedric Auhiro, pare may gabida. Action Firing Line! Kay Action Alvin Graba nga birthday boy, Action Alvin. Musta ang birthday tada toy? May nabilin pa da nga sinugba nga mga kuano, nga mga isda da nga halin sa kay Primo Marlo Rasticasang Bukana. May mga limango pa da nga mga ginlusgusan nga kananam kag tambok da. Action Firing Line! Kay Paring Action Alvin Graba, happy birthday. Pilagan ni si Action Alvin, Jay? Do 30, bla mo, 32. Happy birthday, Action Alvin. Mok Salamagan, Aurelio Ramon Consing, monitor si Sheila Villa Checa, kag Banji Samoldi Parparan, Fretzi Lumabang Pedriaita. Okay, kag Teresa Montilla. Diri na kita sa mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Provincial Capital Reports. Let's have Action Marlon Hinovia sa report. Action Mar, maayong gabi, please come in. Dahil lagi lang. Action Mar? Ara na. Full art balita sa Kapitol, amaning mga ginabisigahan balang reklamo sa Provincial Legal Office sa PLO kontra sa mga empleyado mismo sang gobyerno provincial, no? Kundi nagliligad ng mga tinuig sang wepagid singke ining problema nga dala sang COVID-19 ang balita nga may pila sa mga employees kinserbihan sang show cause orders, no, part sang due process sa kinatawag. Mayara man gani gin serbihan sang preventive suspension. Pero kainagin siling sang provincial legal officer nga si Attorney Alberto Nilias Jr. nga mayara sila sang gin serbihan na gidya sang dismissal order. Nagligad nga Pebrero 24 dismissal order gin-serve sa Assistant Provincial Administrator, no, si Maria Mina Pellejo, no. Dugay-dugay naman action artist ang Assistant Provincial Administrator. Amo gid ni ang official designation niya, no. At the same time naglilig ka matuig
ginauyatan niya man ang officer in charge no OIC sang NOCHIP lang ginatawag na Cross Occidental Comprehensive Health Program Division. No? Galing kay may ara sang reklamo against kay Pellejo, may kang tanan sa handling sang funds sang sining NOCHIP, no? Angot sa pundo sang NOCHIP, daw di mayong paggasto, di mayong pagtumala. So, diri na nag-ugat action art ang kaso. Nakagi naman ni gani 60 days preventive suspension si Pellejo nagliligad ng mga tinuig. Naglapot sa punto nga natapos ang legal office ay investigation. Nagapadala sila sang recommendation sa kay Governor Bong Lacson. Si Gov Lacson ang sulat naman ni nagaserbi diri nga disciplining authority mo. Ang recommendation nga dapat i-dismiss ining si Pellejo. Ining recommendation ginaprobahan man ni Gov Lacson right after sa approval inserbi kay Pellejo nagligad nga Huwebes. Ang kaso sa reaction art grave misconduct ka gross neglect of duty. Kaya Pellejo na siya, no? So may ara man action art sang remedy diri nga pwede mahimo si Pellejo mo. Pwede rin sa maka-sumeter sa ginatawag nga motion for reconsideration o kung pwede sa maka-appeal sa sining dismissal order niya. Ang lawas kay Pellejo, may duha pa action art, no? Nga ginserbihan sang 60 days preventive suspension against sa kay Filomena Guzon. Nagaserbi ni siya bilang OIC, Provincial Human Resource Officer. Ay kadua diri si Daidi Lopez, nagaserbi naman bilang Secretariat sang Provincial Selection Committee. Si Lopez araman na siya sunod na pedalom sa Provincial Human Resource Development kon Human Resource nga Talatapan. Ang kaso nila nga duha, falsification of public documents, dishonesty. No? Amo na sang duha. Kay suro kay Attorney Nelias, may pila ka mga dokumento nga ginalter abot silingon di ginligwat ang sunod ginliwat ang mga nasa adara sa dokumento. Amo ni ginakasahan sa Negozon kag si Lopez. Yari si Atty. Nelias ang utsuri. Sa HR, bali miyara kita napagwaan sang una, show cause orders. I think this was last year. Ang OIC, si Ma'am Filomena Guzon, kag isa ka division head man dira si Miss Daidi Lopez. Nakasabat naman sila. And then after nakahimo kami sa among investigation report, nag-recommend kami for Governor Lacson to issue a formal charge si Dumiyara gid kita kaso kontra sa ila. Subong lang gid gin-serve na namon ang formal charge, investigation report, kag ang dala na dira ang preventive suspension for 60 days kay Miss Filomena Guzon kag kay Miss Daidi Lopez. In connection ni siya with miyara sila bila dumi dokumento nga dumi na migin islan, migin alter, bila unauthorized alteration of documents. Hindi lang ko papadalong kay under investigation pa solid. As for Miss Mina, bali na finalize na namon ang amon hearing investigation and naka-recommend kami kay Governor Lacson for her immediate dismissal. Na-approve man ni Governor Lacson and na-serve na namon kay Miss Mina sang Friday. Aragin na, innate na yung right for every public officer in dismiss na mag-file motion for reconsideration kag appeal. Ang dismissal was because, of course, grave misconduct kag gross neglect of duty. This concerns her functions wala as NOCHIP head and sa sa budget do medyo mishandling sa budget wala to may findings yun kami. Ang gin-mention ni Elias nga gin-serve Friday action art bali ako na sa ning Thursday na siya no bali nalipatan na siya nga ang Friday is Feb 25 wala sa opisina. So Thursday February 24 ina ang ginabot sa lingon ni action art. Dugangan tani bosa kay tiwanta mapalabot man na. Okay. Ang gin serbihan dismissal order nga si Maria Mina Pellejo.
Ang ka-aksyon ng gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hiruboya. Mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat gid Akson Marlon Hinovia, alas 8:51. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Besyar na tayo, Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Tani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor Wow, ang update bala sa Ukraine, mga ginataki sa Russia, kundi may pagtililipon ang mga dalagkuan nga mga nasyon no, nga nangin kabahin sang pagtalakay bala nila sa pila ka mga issues parte sa sining natabo sa Ukraine. Ang presidente sa Amerika nga si Joe Biden sa iya State of the Union Address, isa siya nga nag-upod sa ibang mga nasyon no, ginadumilian nga makasulod sa aerospace ang ila sining nga nasyon. Ang replano gikan sa Russia. Kung may mga flights from Russia, hindi kasulod na sa iban nga mga nga mga pungsod like airspace ang Canada, Britain, kag iban pagid nga mga European countries, basta nagalin sa Russia, may iban pagid gani nga pati ang pagpadala sang parts, maintenance kag technical support sa mga Russian airlines, ginuntat man. Pila kuno ka mga dalagkuan nga mga negosyante kag mga dalagkuang tao sa Russia to, hindi man maka-finance sa ilas ni gobyerno kay na-freeze man ang ilang mga bank accounts. O kabay patani nga akon naman niya, hindi magsulod sa ulo bla ni President Putin to nga ginapapreparar yang iyatanan nga mga armamento para sa giyera, kapin pagi ko mag-usad na sila sa mga bomba ba o mga nuclear bomb, hindi lang tani muna mga inusinting kabataan karuluoy no. Action Firing Line. Galing way nagkutsempo ha, hindi ko malabutan pasensya gid Ronimo Ruego, Christian Ikis sa barangay Kamalandaan kaway na nabasa ko ni kay Rumi Agsam kag si Vicente Gatilog, Ramon Tabacolde o Tabucolde, Nemuel Gilyang kag Wing Guafa, Janilo Sansino kag Mark T. Lo,
Merlin Magallanes Cabeceras, salamat gid sa pagmonitor. Araban si Maymay Line, kag Leonora Gonzales Jonida, Merlin Gonzaga, thank you for listening. Action Firing Line. Why nagaling kita panahon diri sa aton nga pagpangalagad. Sa ngalan sang ini-regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Artayhupon, thank you for joining the show. Mga ka-aksyon, din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,